Oh, yeah. Vibe lumaw. Yeah. Sang una buto pagidin nga uwak nahulog sa kahoy sang bagyo nga mabastog luy tanawon nga may pagit pero ginbuligan ginatipan wala gid ginbabayan gid ginbaton sa balay nga may gugma kag kalooy ginhatagan pagkaon kag init nga paghigugma dayon dito nagsugod ang istorya uwak nga ginbada ko nga daw bata gid mahal mahal among iyahambal gintudluan ni Erben kag nagakadlaw pagitanan kalipay ang dala uwak nga ginpadako parte na sang pamilya sa adlaw-adlaw ginatipan gid siya gintudluan maghambal kag magkatawa kung makita mo siya daw tawugid bala nagamahamot nagakadlaw makapangiti gid hindi tanan nga giluwas ginakalipat ang gugma nga ginhatag nagabalik gid dayon sa simple nga pagtudlo kag pag-atipan uwa nga mahaw nangin kalipay sang tanan mahaw katawa nga matinlo gipadako kag gintudloan nga may gugma gid sa balay ni Eren lato sa boyayo ang uwak nga mahaw Pamahaw. gid sa adlaw Noy! ang ayo ng katawa Pahaw! uwak nga ginpadako kalipay ang dala Erben lato sa boyayo salamat gid Knockdown. sa imo kay gintudloan Wala pa. si mahaw maghambal kag Aray, pagit. magkadlaw gid mismo gid mismo bisan Nagbabaw ibag. may buot nga mabatyagan kung ginpalangga ka imo gid man ibalik tanan sa istorya ni mahaw may leksyon kita gagang paghigugma nagahimo milagro gid niya padayon ang katawa uwa nga ginpadako kalipay ang dala Erben lato sa boyayot salamat gid sa imo kay gintudloan mo si mahaw maghambal kag magkadlaw gid mismo gid mismo Pwede. Ito na. Ay, nang naligok. Inulanay. Kaya naman. mahaw Patay mo. Mahaw. Mahaw na. Mamahaw siya. Noong 2009, baby ka palang walang balahibo. Na-rescue sa bagyo, puno ang tumbas sa liko. Ngunit sa puso ko, nakita ko ang ginto. Inalagaan ng mabuti. Oh, Na lapyo ngayon ay na, wala, oh. totoo. Ato yaw, Sabi bastog nila ba? kakaiba, Tindog ko. sabi nila wait, pero ang alaga ko loyal at legit. Sa tahimik na oras o sa trip na magulo, kasama ko ang uwak, di ako nag-iisa dito.